Ginatag sang Iloilo City Police Office o kunay CPO nga mayana sang exemption ang pagdumili sa publiko sa pag-inom-inom sa higad sang dalan sa diyon sang fiesta kag iban pang mga aktibidad sang barangay. Ininahanungod sa direktiba sang Department of Interior and Local Government may kang tanan sa Safer Cities Initiative subong bulan sa diin ginaistriktuhan ang mga aktibidad sa mga pumuluyo. Halimbawa diri amo ang pagdumili sa ilang mag-uba o kung hindi magsuksok sang pangibabaw nga panapton, amo man ang pagdumili sa pagpadigayon sang videoke sa paglampas na sang alas 10 sa gabi kag ang paglagaw sa mga minor de edad kon tionas ang curfew hours. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Wilbert Parilla, ang direktor sa Iloilo City Police Office, iagin pa nga kinahanglan sang publiko nga magproseso sang permit o kung mag-request sang clearance gikan sa Iloilo City Police Office, amo man sa Traffic and Transportation Management Office, agud nga matugutan ang mga ining nga mag-inom-inom sa higad sang dalan sa tion nga mayara sang aktibidad kangay sang fiesta. Sunod kay Police Colonel Parilla nga madugay na nga daan gina-implementar sa syudad ang mga lokal nga mga ordinances nga ginpagwa apang mas mangin istrikto sa subong ang kapulisan sa pagmonitor kag pagpatuman sang mga lahi. Pahayag niya naghatag naman ini sang mando sa mga station commanders sa tanan nga police station sa syudad agud nga mag-coordinate sa mga barangay agud nga mas maimplementar sang insakto ang nasamid nga mga ordinansa. Dugang pani Parilla paagi sa malayi para sa pagdumili isang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon sa karsada kagang pagpatuman sang curfew sa mga minor de edad alin las 10 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon na makabuligid agud nga mapanubo ang mga krimen kag kinagamo sa syudad. We have already reiterated, so with the directive of our secretary, the ILG, we have reiterated and ini-enforce pa natin lalo yung yung strict implementation ng lahat ng ordinances, like for example yung half naked, tapos drinking in public places, and curfew of minors. So kung makita nyo, even before, yung mga minors, especially before na maraming na-involve sa atin ng mga minors sa mga away, kaya ini-enforce na natin yan even before pa. No? So ngayon, pinapapunta na rin natin yung mga chief of police natin. I have already directed our chief of police to coordinate with the respective barangays na magtulong-tulong sila with regards to the implementation of such order by our secretary, the ALG.